Sa number 4, sa mga nagpositibo sa COVID-19, sino lang bala ang pwede mag-home isolate? Kag sino ang dapat nga dalon sa quarantine facility? Ano bala ang matabo sa mga mapaidalom sa hospital supervised home care? Yari ang report ni Romeo Subaldo. Kung close contact ikaw sa isa ka pasyente nga nagpositibo sa COVID-19 kag negatibo ang imong RT-PCR test, nagakadapat ka sa gyapon magpaidalom sa home quarantine sa sulod sa 14 ka adlaw. Pero kung ikaw ang magpositibo sa RT-PCR test kag wala ka nakapasar sa omnibus guidelines para sa home isolation, dalon ka sa quarantine facilities ang gobyerno. Kung luyag mo, pwede ka sa mga accredited nga hotel o convention house pero ikaw ang mabayad. Nag-average sa 1,700 tubtub 2,500 ang adlaw sa hotel kag pension house kag 14 diyas ka nga magatiner diri. Ang mga vulnerable o kung may mga comorbidities, minors, bedridden, kag nagapaidalom sa chemotherapy, kag sa makapasar sa assessment sang barangay health worker o kung sang EOC, pwede ka mag-home isolate. Pero dapat makapasar man ang imong balay sa ilang evaluation. Dapat may kaugalingon kang kabanyo kag hindi ka makapanglaton sa iban. You belong to the vulnerable or may comorbidities, bedridden ikaw, special child ikaw, minor ikaw, autoimmune disease, immunocompromised, nagka-chemotherapy ikaw, kag pag-assess ang aton nga BHERTS kag cluster doctor, qualified ka, so i-home isolate ikaw. Pwede ka man maka-avail sa Hospital Supervised Home Care o kung HSHC. Mapa-admit ka sa ospital. I-evaluate sang EOC kag barangay health worker kag usisao nila kung ang balay mo qualified para sa home care. May nurse nga magakadto sa imo nga balay kada adlaw para lang tawon ang imo nga kahimtangan. May makuha man sang imo nga basura sa imo nga puloy-an. Kag once ma-admit ikaw as home care, insigida may nurse na makadto para dulungan ka sa COVID kit, ma-baseline laboratory, ma-baseline x-ray, dulungan ka sa oxygen na standby, kag may ana ka 24/7 nga doktor na ma-assist sa imo nga pwede mo tawagan anytime. Plus, ang imo nga higko sa imo nga kwarto, tingbo na siya, kag kolektahon man sang accredited nato nga health facility. Okay. Kag kung maglala ang kaso mo, garantiya nga may hospital bed ka kag hospital room sa hospital nga kung saan ka nagpa-home care. Sa Subong, ang Riverside Medical Center pa lang ang accredited nga hospital para sa HSHC. Pero may pending man nga application ng Doctors Hospital kag Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang mga mild kag asymptomatic cases lang ang pwede magpaidalom sa HSHC. Liwat nga ginasulit sang EOC nga kung may ginabat siya nga simptomas ng COVID-19, pwede makapakonsulta sang libre sa Bro Center sa Base Center sa Bacolod, kag pwede man dito makapaswab test para gilayon mabalaan kung bala positibo ka sa COVID-19 o kung hindi. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.